komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:32.
nagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y samsay ang mga kalintangan responsable ang pagbalita pagdayon na ipalaknan malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Kanyaga na, kag siyempre, nagapatulaw-tunaw Tita Wilma. But anyway, ang si Tita Wilma magpadayon sa atong sini mga dinalan iya sa pag-abi-abi sa inyo sa sini nga hapon sa aton man paglingaw sa inyo sa This is My Life. Dali, gid lang. May isa kita ka flash report, isa ka sunog, alin ka action Alvin Brava. Dali, gid lang. Okay. Ada sa atong sini patrol, action Alvin Brava. Action Alvin. Aksyon na Wilma ang sitwasyon karon diri sa sunog sa area sang Barangay Singkang Airport. Actually isa ni ka bodega sa idalom ini sang daily bala nga initial information from gikan sa isa ka gwardiya bodega ini sang daily marketing nga napahamtang diri sa likod mismo no o kon sa likod sang dako nga hotel along Barangay Singkang Airport nga karon nagapatikayon na lamang aksyon na Wilma sa sining mapping operation. Sa initial information nga nakuha man naton nga as initial nga nag-asok at nagkalayo ang ikaduha nga panalgan sa nga ining ang sining bodega pero sa karon aksyon na Wilma ara na sa babaw si
Chief Inspector Publio Buboy Pulutinya ato sa pag-confirm sa veracity man sa initial information nga asa alleged nga nag-umpisa ang kalayo sa second floor and isa ka kuryente bala action na Wilma nga amo nang ginatunaan sa pagdabadaba sa kalayo pero sa karon mapping operation na lamang ang ginapatigayon sang mga katapo sa Bureau of Fire Protection nga sa pag putmatri sa mga pila sa mga volunteer fire brigade action na Wilma. Action Alvin? Yes, action Wilma. Action Alvin, liwag ka lang klaro ho, no, ang sa imo na report nga isa ina ka bodega. Ang bodega may second floor? Kamagan action Wilma, kita kita sa video gahon tayo. Kamagan. Okay, sa imo sa report, ang bodega, di ba? Kag siling mo naghalin sa imo naghalin sa second floor sa sang bodega ang kalayo. But siling mo ng bodega may second floor? Yes, Wilma, sa second floor. Okay. Sabi mo, sang siling na kalayo na posible sa Roman kay ang iling na bodega mo yung sa mismo sa among baligyaan bala o siya sang JD Marketing. Pero yung subject for confirmation from Sir Duboy Putinya kay siya mismo ang nag-imbestigar pa sa silingatin ng aksyon na Wilma. Although, makitan man yung mga asoderiya, muli ang mga gikan man sa second floor aksyon na Wilma sa sulod ng building. Okay. Dugang nga mga balita kaka-informasyon mapatihan sa hindi kasamang madugay. Rakta diri sa Barangay Singkang Airport with aksyon na ni Kirao ang sa aksyon nyo, aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, aksyon Radio. Okay, sa itong sa mga ka-aksyon sa mga palanggan natin ng mga tagpalamati, inyo na ba yan sa aksyon Alvin Brava? All the way from where the action is, isa kasunog, naglunta dito sa bahay sa Singkang Airport. Sa likod sa isa iya kakilala nga hotel dito sa syudad. Yes, isa sa isa ka bodega. Nasa diin ang tanggalang jelly marketing. But anyway, sa silingation, ginapatigayon na sa itong sa Bureau of Fire Protection sa pagtungo naman sa itong sa Fire Marshal Bugod Lutenia ang mapping operation. So sa development, ang ito silang report sa kung ano ang mga nahalitan, sila ang kahalitan, bantayan man natong sa development sa mga reports karon dari sa This Is My Life, if not naman sa pila naton ka mga public affairs program, diri iya sa Action Radio Bacolod. Okay. So, sa atin man mga palangga ng mga tagpalamati, sa liwat, welcome sa itong sinipagpangalaga diri sa This Is My Life, sa atin man mga late tuners, kasi may sunog na naglunta dito sa may Singkang Airport. Sa Barangay Singkang Airport, diri iya sa syudad sang Bacolod. So sa mga kauturin natin, ka mga palangga natin ng mga tagpalamati nga nag-upod sa itong sa hapon sa ilang mga radio, syempre, ada kita sa 694 kHz. Kag sa mga nag-upod naman sa iton sa FB Live. Nakari iton Facebook page via Facebook. Ang aton sa Action Radio Bacolod. Siyempre, dira ang mga videos, may live direct click nyo lang of the nakita ni Tita Wilma, tugtog-tak malas preso sininga hapon. Kag ara man dira ninyo makita ang mga video sa mga dalag kong mga balita nga nagkalatabuhalin kay inas ang kaagahon, ang mga nagsililipon na ito nga mga kauturan dira sa tubangan sa New Government Center, nagdinugo ka nga bisan sin uman. Makabati nga, uy, tinagtanganay dito, among subong ang tsansang tawo, among nagabatsyag na, makabati lang na iya, bisan magkainano malakap din na para sa atong pamilya na may kaunon. Di ba? So, ang iba naman nato ng mga kauturan, panghalit naman lang ng ila. Kaluluoy man nato mga kauturan kung sino man na nagbalap sa mga salang informasyon. Di ba? Kaya pasalamatan man nato kay ting atong sa mga asosasyon sa transportasyon na kabaton sa bisan magamay lang pero makapahagan-hagan sa kapurauton, kapigaduhon, nasa pagsinalayo sa atong sini mga pamilya, kapamilya sa atong sini mga drivers, di ba? Okay, pasalamatan din natin inasang dako. Kag siyempre padayon man kita tungod Sabado subong nga adlaw, buwas naman ang preparahay na ito, ipreparat ang palamahawon sa buwas, panyaga, paniyapon, di ba? Preparahan na ito ina.
Kaya nga wala sa may makagwa ya buwas bisan may SQP ka pa. Bahala na wala kay tiba sa madakpan bala mo Ginoo ko mga anak. Papahimunong na lang tanay sa balay, ha? Pahimunong tulok kay kag may sinugilanunay ko na nung maayong himuon sa masunod na semana. Apat sa 30, so magtapos sa atong silipagpayagalong sa Modified Enhanced Community Quarantine. Nagahulat kita kung ano man yung desisyon sa atong lokal nga gobyerno dali sa syudad sa Bacolod. Angot sining pandemic ang ginatubang nato ng COVID-19 ba o mga anak. Kabalo kita tanan ginakapoy na ginabudlayan na sa tanan-tanan. So padayon man kita nga magasunod lang sa mga ginapahimo sa aton. Ang safety naton pagi sa pag suksok sa face mask kung magwa syempre face shield adlaw-adlaw niya sulit-suliton kung giniya sa inyo para mas madumduman niyo si tawi umbot lang dugay-dugay hambal face mask face shield panghugas kamot panigo pagkiyad kinahanglan mga habon ginaya mayo kag syempre kung magwa ballpen kung kinahanglanon ninyo sa inyong kaladtuan and of course ang alcohol. Reminders nga makabuligid para sa inyo. Ha, mga anak, himuon gid naton inatanan ang paghalong. Kaya nga, subong ikapilatan na niya adlaw gani nga under sa MSCQ, nag-start kita September 8 mo, di ba? Nag-umpisa ang MSCQ September 8. So, today is September 26, 16 days na, kung hindi magsala si Tita Wilma. Just to say na kita kaadlaw, sobra na isa ka kinsinas yung nagpaidalom kita sa Modified Enhanced Community Quarantine. Sige lang, Tita Wea, pamo na iya bala. But anyway, ibandera, makita, tabala, bisan ako na sa aton balay, magwa ka na sa inyo dalan, makita naton bisan paano. Ang aton mga kauturan nagapreparar gid sa maabot nga Paskwa. Pero amo na ni pagsiling pagkiti-kiti sang tanan, hugton ang tahi sang bulsa nga buslot pagyed na hugton ang paha preparar minsan paano sa pag-abot sa Paskwa, di ba Tito So ay ilaga ni Christmas tree bisan ara sa guwa ginabutang may ara lang gamay nga Christmas lights nga nagasiga kanami gali bat siya gun di hampon sa tihak sang aton ginaatubang kay ginaantos tubong. Oh my God, pero go lang tanay Tito Sila na lang 90 days na lang. Na? We only have 90 days more to go before magtamyawan na ita. Merry Christmas! Kahit adlaw isang Christmas mo. Na? Although nga masiling sila pwede, man ay Tita Wilma nga adlaw sang Pasko, di ba? Pero laing diyang December 25 na magsiling ka, Merry Christmas! Di ba? Importante lang na mapabatsyag mo ang espiritu ng Pasko sa imong sigkatao sa imong pamilya. And we only have 97 days before 2021. Ang pag-abi-abi na ito sa tuig 2021. Yes, Tito Will. Kadlaw talaga. Ikadlaw talagang kag-ingiti iyong ang tanan. Yes, Medicine. Bao, abi ninyo, ano itong adlaw, ginhambal ko sa inyo, by October 21, di ba? October 21, October 1, before sinagali. Ang madumduman ko nga ginatag ko ng update sa inyo nga pwede ang mga kabataan na itong below 21 years old, kaya itong mga senior citizens, 60 years old and above, yes, so, pwede makabisita sa mga minatay ninyo, di ba? Pero kinanglan before time, November 29 to November 4, di ba? Before and after. So, pwede ka mo makabisita, pero may hapag-halong-halong. Ay, nami, pag wala ko nahatag sa inyo the other day or kahapon, na, itong mag-opening ang Boracay, di ba? Mag-open ang Boracay sa October 1, pwede ka mo ito kakadto, mga senior citizen pagkayos ang powers niyo. Pero, kinahanglan, kompleto mga documents nga inyo presentar before man ka mo magpadulong dito. Para mas-schedule ang inyo pagbisita iya sa Boracay Island. Abisan din tayo sa Boracay Island, bisan sa mga sapa-sapa. Hindi lang sapa-sapa, tawid kami sa sapa-sapa, data na nagaililig, hindi. Sa mga tuburan, sa mga falls, madamdaman ka. Bisan dira lang sa may Don Salvador Benedicto sa mga falls dira. Sabi nga unwind. Pakita mo ang mga kabukiran, ang mga katam na, ay din ka na ingo na gado dito, Wilma, hindi ka lingaw, ginalingaw lang gani, community to, subong nga hapon, dating na sa ngayon oras. Anyway, alaw na 49, na, ano pa na mahawon, tagaron,
Tapos, sa mga alas 3 media, preparar ka muna. Ako may tinanok na ko diya nga saging, ginhatag sa akon. So, inang pamahawon ko karon bagnas, dati makuro kidol nan. Amo nang pamahawon ta right after, karon kay mo non balon pa mo, di ba daw eh? Update na ito sa gamay lang sa COVID-19 na sige na report na kay ina ni Action Eden kay Action Rex sa Action BBB sa mga wala iyan na kabati. Update na ito dari sa Sudad ng Bacolod. Kanami gidya kanami gidya nga daw kanami gid igurahab gidya dami gid hibi kay nga panibag-o naman nga kaso sobra 100 mo ano na lang kita ni Abiman ang panibag-o nga kaso sa Sudad ng Bacolod is 162 162 ang panibag-o nga kumpirmado nga kaso si pila na 3,677 na ang kaso ng COVID-19 deriya sa Sudad ng Bacolod. Hamakin niyo yan. Ang napatay 5 na na bago na iya bago ina na record. Kaya sa probinsya ng Negros Occidental 67 ang panibago nga kaso sa COVID-19. Isa ang na-record man na bagoong napatay. Kaya syempre sa aton sa probinsya sa bugos nga Pilipinas gahampak ko. Dali na gid lang kag mag 300,000. Ay, Ginoo ko. Ay, hindi. Seryoso nga bala ito eh. Seryoso dito. Ang kaso na sa mga kumpirmado sa coronavirus din sa ating pong sa Pilipinas, 299,361. Kag sa bilog nga kalibutan, sila natawi, 32,758,341. Di na niya lahog 32 milyones niya, hindi niya mil ang libo-libo, ha? 32,758,341 ang kaso ng COVID-19 diri sa siyudad sa Bacolod. Sorry, Lord, sorry. Sa bugos ng kalibutan. Buligan ta nga ang aton record diri sa siyudad sa Bacolod magahagan-hagan. Ha? Mag-162 ang update kagabi nga nagwa. Karon kabay pa nubo-nubo man ay nami pag nga magnubo antes mo. Sila na lang kaadlaw kay tipid sa 26 na. 4 na lang kaadlaw matapos na iyang bulan sa Setyembre, masulod ng Oktobre, ano ang aton maging kapalaran sa pandemic nga ini. Di ba, Tita Wilma? Ara na ta, oo. Hindi, saylo ta lain naman nga tupik ko, anay. Ang ato na weather update, mahatag kita. Hatag kita sa aton weather update, sa karon iyang adlaw, syempre, may low pressure area mo, di ba? May LPA. Ang LPA, nag-aapekto sa dako nga bahin sang Luzon. Ara siya, 405 kilometro sidlangan nga bahin sang Tugigaraw sa Cagayan. Kag mabatyagan man naton ang southwest monsoon, ang Kabugnaw, nga mabatyagan sa southern Luzon, kag diri man sa iton sa Visayas. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, kag ang mga probinsya sa Occidental Mindoro kag Palawan, ang magalumon ang kalangitan, may mga lapta-lapta nga pagpanaliksik kag pagpanaguob, inadulot man sang low pressure area or LPA kag southwest monsoon o kung habagat nga may posibilidad man nga magaresulta sa mga pagbaha o kung landslide sa mga nahinambitan nga lugar. Okay? Kag yes, Tita We, sa bahay naman sa Davao Region, Soxergen, kag mga probinsya sa Agusan del Sur, kag Surigao del Sur, magalumon nga kalangitan, lapta-lapta man nga pagpanalithi, kag pagpanaguob, tungod naman sa Intertropical Convergence Zone o kung ITCZ. Kag nagapaandaman ng Weather Bureau sa pagbaha landslides sa pila ka mga lugar nga ato na hinambitan, na tungod man or sa tiong sa mga pagpanaguob, kag tungod man sa mga pag-ulan-ulan. Kag ang iba naman nga bahin sa atong sa Lipungsod, Pilipinas. Lakip na kita diri iya sa sulod sa Bacolod,
Apay nalag sa nga pagbulog-galom, subto magalumon nga panahon, tiya mo na magalumon ang atong kalangitan, subong nga may panalag sa man nga pagtupa san, pagpanaliti panalag sa nga pagulan, tungod man sa habagat, kag localized thunderstorm. Kag ang bakya naman sang hangin, makuyang, tugtog sa mabulubak kung nga dapat sa pero mabugnaw ang atong sinimabatsyagan, di ba? Kag siaring adlaw si tuwe, no? Siaring adlaw kay ina nagpakita alas 5:45 sang kaagahon nagbutlak na siya. Nagamat-amat nga nagpabatsyag sa aton sang iya kainit na kag naghatag sa aton sang vitamina. Kag magatunog karon iya temprano pa siaring adlaw alas 5:49 sang hapon. O, di ba? Yes, Tita Wilma. Okay. Dugang pagyad, Tita Wilma. Sa palabuto ni balang 2022 elections, ang ato naman Department of Education, nagsiguro man niya sa aton gobyerno. Nagpasiguro sa partisipasyon sa 900,000 ka mga public school teachers during elections sa 2022. Ina sa patigayon ang hearing sa Senado para man sa hagna. Masiling na ito para man sa proposed budget nga 606.5 billion pesos nga budget sang DepEd. Karon, din pamangkot sa Senate Committee on Finance Chairperson Sani Angara, kung bala may nagakaigo nga kadamuon sa mga teachers nga sarangon ang multiple shifts in kasugid man matigayon ang election, napatigayonon 2 to 3 days, inaman ang ginatanaw nila, di ba? Pero nagsabat niya si DepEd Secretary Leonor Briones, siling niya, may ara kita, 900,000 sa mga teachers. Siling niya. Kaya kagsang nakaligad niya eleksyon, sa nakaligad niya eleksyon, nagpartisipar ang aton mga manunudlo sa electoral process. Voluntaryo sila nga nag-serbisyo na nabalin niya. Si subong preparado man ang mga hambal nila na kag sunod pagid kay Briones sa ginapanugutan man sang lehi nga magkuha sa mga volunteers halin sa iban nga sektor every election in kaso por kaso nga dinakulang ang kadamuon sa mga teachers, di ba? O tituod di man na kabaluman kita, madumduman man na ito year 2019 last election. More than 500,000 ka mga teachers sa pungsod ang nakigbahin, nagpartisipar sa midterm elections, di ba? So, pagabay naman ni Angara, sa DepEd, sumiter ka mo sa ibang pagiging detalye sa mga teachers na mag-serbisyo iya sa maabot nga election. Okay, dugan, pagid dito, Wilma, aring natungod bala sa selebrasyon sa anibersaryo sa Christianity din sa Pilipinas, na kaya nga itong Catholic Church dali sa pungsod Pilipinas nagdesisyon na ipaiway anay, no, sa isol ipaiway ang selebrasyon, no, sa anniversary sa Christianity diri, na kay ti ano tong wa sinaganito isa katuig mo, no, ipaiway sang isa katuig ki supposedly tani ini nga year. So, ang Catholic Church sa pungsod Pilipinas nagdesisyon, ipaiway nila 1 year ang quincentennial celebration, no? Quincentennial celebration sang pag-abot sang Christianismo or Christianity dito sa Pilipinas tungod man sa peligro nga dala sang coronavirus. So, sa isa ka article nga ginpagwa sa news site sang Catholic Bishops Conference of the Philippines o kung CBCP, ang plano ng mga activity sa pagpatigayon sa April 2021 supposedly. Amo na siya ang ika-500th, no? Ika-500th year. Matapos na si Ferdinand Magellan nag-abot din sa Pilipinas. Si Muon o patigayuno na lang ina, year-long celebration sa April next year, April 2022. Amo nang hambal
ni acting Cebu City President Bishop Pablo Virgilio David. Feeling niya due to the crisis caused by the COVID-19 pandemic, it was necessary to change the schedule of our celebration of the 500 years of Christianity. Kaga napahayag man sa mga article, naghisog tanay man, nag-agree nga itong sila mga obispo, na itala na ang celebration April 17, 2022, Easter Sunday ina, kadungan man sang pagselebrar sang first Easter Sunday Mass sa pungkod. Kaga na-mention man dito nga ara man, no? Pamatudaan man sang NHCP o National Historical Commission of the Philippines nga ang lugar para sa makasaysayan nga misa natabo ina sa Limasawa Island sa Southern Leyte. That was March 31, 15 to 21. Diba? Yan. Samtang September 12, nag-umpisa na iya ang Diocese sang Maasin sang 200 days na pag-isip para sa 500th anniversary sang 1521 Eucharistic celebration sa amo iyang isla. Kag makaangkon man ang simbahan sang Centennial celebration bilang paghanduraw sa mga natabo sadto pareho sang una nga pagbautiso kung una nga pagbunyag sa Cebu. First baptism sa Cebu. Okay. So, ina nga atong tiniman update nga nahatag sa inyo, nadulong sa inyo sa karon man nga hapon. Sabado nga edisyon sa This is My Life. So, relax pa anay ha. Alas 2 na in punto, Action Radio Philippine Standard Time, ang aton matahong nga lalentunon, halin kay Jose Feliciano. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa Translation, no? Para sa itong sini mga palangga ng mga tagpalamati. Siyempre, nga nag-upod sa itong susini nga hapon. Okay? Halin ina kay Jose Feliciano. Sa itong dala mga listeners, okay, relax lang ka mo dira kay si Tita Wilma magabalik pagkatapos mong sa pili natin ka mga importante ng mga commercial.
ka ang mga anak mo. Relax lang ka mo anay dira, no? Okay. Hi and hello. Kay Miss Heaven Heaven. Dira, kamusta sa imo mayong hapon? Sir Armando Cabiles, how are you? Good afternoon, sir. Na? Stay healthy man, na? And stay safe. God bless us na lang. Na? Good PM, Tito. We're watching from Cadiz. God bless you always. Ta? Sofia Tamayo. Maria Cecilia Pabon Jimenez. Hello, mamwe. Hi man sa imo. Watching live, hambal niya. Good PM, Tita Wilma, lihog lang kugwit sa ako nasawa sa happy birthday. Dira sa Barangay 5 sa Isabela. Thank you, Tita, kag nagapamati kami di sa imo programa. Diri sa Sianda Nelipay, Isabela. Samtang nagapangapi sa balay ni Chay Felisa. Thanks, Gito. Speaking of Isabela, sa aton diretanan nga mga suki, no? Aton mga palangga, ka mga tagpalamati. Hi and hello sa inyo. Dira kay Mami Diana, kay Daddy Boy, sa Pamilya Consolacion mayong hapon. Madamogin nga salamat. And of course, man si Mami Pilar, kay Nanay Dayin, sa ilan ni Ofelia RC, na? Hindi ko magsala. Basta mayong hapon dira sa inyo. Paamo ka na, ibala Tita Wilma. Kag, magluwas pag ginarita, ada pagit siya, Sige lang, okay lang na siya. Ha? Si Lloyd Hipolani Bituon. Good afternoon. Good PM, Tita Wilma, lihog greet sa akon asawa. Sang happy birthday. Dira sa may Barangay 5, Isabela. Ay, kasabtanay sila. Thank you, Tita. Nagapamati kami diri sa iyong program. Okay. Happy birthday kuno sa iya asawa ni Lloyd. Sino mo asawa, Lloyd? Sorry, kidawin mo din na mention. But anyway, thank you. Rosalie Maluna Salgo, mayong hapon, Tita We. Iya sa imo, salamat, kid. Cecilia Sadaya, good afternoon, Tita Wilma, lihog language sa akong bata. Nagapamati, kid subong. Say happy birthday sa hinablos ko subong Rafi Tuhaw Barangay Mandalagan. God bless lang. Rafi Tuhaw, happy birthday. Halin kay Inday Cecilia Sadayag. Rosalie Maluna Salgo. Yes, mayong hapon, Tito Wilma. Yes, Miss Helen Rios. Good afternoon. Kamusta? Yeah, ara siya. Happy listening to all listeners out there in Valladolid, Negros Occidental, especially sa mga relatives kay friends ko, mga co-workers ko da sa Barangay Poblasyon, Valladolid, sa amon kapitan, Cap Bill, paano may pronounce niya sa family name? Bratzer or Kratzer. Salamat kay Tita Wilma, more power. Tita We, good PM da sa imo watching live Japan from Celine Homes. Halong kay Tita We, and God bless you always. Likewise, dear, na Nining Malu is watching. Salamat kid sa inyo. Salamat kid from the bottom of my heart. Bantay ka lang. Good afternoon, Mang Wilma. Update palihog sa sunog. Thanks. Yes, wala lang dugay. Ginhatag ni Action Alvin ang report. Ginapatigayon pa, sir, ang mapping operation. Na? Bantay lang kita sa mga updates. Thank you, good sir. Mayong hapon, Tita Wilma, anto pinasugaton. Please pagwit man sa utod ko kay JB Cantong, Evangelista, or Bernie Cantong. Yes, sorry. Simmer. Bernie Cantong Quinto. Ay, happy birthday. So, ga-celebrate man siya iya birthday today. Okay, Teresita Quinto. Salamat. Good afternoon, Tito Wet Monitoring always. God bless us always. Have a great weekend. Love you. From Inday Chin also, sir. Salamat, kid. Araman si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good afternoon. Ma'am Wilma, and to all the avid listeners and viewers worldwide. Wow, especially to Malaka family. Likewise to Sani Kaya of East Homes 1, Barangay Stefania. Thanks, keep safe, God bless you, and keep you sa imo man, Ma'am Elizabeth. Thank you, no? Eileen, 3 pesos Pabiania. Good PM, Ma'am. Asko, where dampi ang sunog? Ma'am, sa warehouse sa likod sa, basta sa Singkang Airport, sa likod sa isa ka hotel. Ang masiling makabig, bali na ito nga una-una nga hotel diri. Daan nga hotel diri, no? Okay,
Gets mo na siya, ma'am. Conrad Abalahon, Fulgencio, sa din may sunog, Yasingkang Airport, mapping operation naman subong na na-control na. Apo lang, hello Tita Wilma, good afternoon. Chela Hilaskiliaga. Tune in per me si Papa Ma'am. Yes, good afternoon sa Papa mo, Inday Chela. Kagkaibigan Jonathan. Thank you, thank you. So, karon naman, relax ana, iba na itong direct nga mga greetings. Okay? Balikan na kamo. Alas dos, Yes, Action Radio Philippine Standard Time. Yes, syempre anay, Tito Wilma, ang actor man Dr. Alfred Pure. Sige na tawag pag ang punsang pamilya, kasi nga hindi pa ko ready, ay saan ka pa yung ma-ready? Ay, wala pa ko brado. Amo na bala? Ang iba naman, kung sa Tagalog, pag ginanamnam nila pagkasingaw, gina-enjoy anay nilang ila pagkasingaw before sila mag-settle down para sila nila, para bala tawi, makafocus ka din sa amon na pagpangabuki. Ba, kanami, ba, ninyo, mag-30, do hindi na siya na, pero iban, depende sa tagsa-tagsa kung ako lang pamangkuton nyo. Pero, kung mag-edad ka na 30, may ara kita mga kauturan, na mag-edad ka na gani 30, po doon nag-worry ka din. Pero hindi tawi, enjoy mo na lang na iya, no? Enjoy mo na lang na. Pero ang gusto ko gidyatan ni, yung topic niya itandugon sa inyo sa sininga hapon. Ay, ganda na salita, we. Kaya gusto ko gidyatan ni Anay. Hindi ba lang mga wala sa ginahimo? Inang mga wala bala sa ginahimo. Pero abi ninyo bala, kung wala ka mo sa ginahimo, may benepisyo man sa inyo kaugalingon. Kung wala ka sa ginahimo, hindi ka dapat mangin guilty, na? Tibaluon mo, may benepisyo na siya. Nga,
permi kagid nga daw wala ka sang ginahimo, pamuyong ko lang, panimuron lang, ano ha? Inabalang may ara, ay daw lagi sinimuan bilog na adlaw pungko lang ko, digid lang ko. Tapos ba, nagatulog lang ko sa bintana nga makita kung malapad ng kalangitan. Dabi hindi may ara na. Kaya gusto daw wala ka sa may nahimo sa lawas mo, wala ka sa physical activity the whole day. Pero, kapila mo na nahimo permi yan. Si panigurado lang na, si pareha sa iban, siling, white away, batyagan ko lang katamad, na. Mo naman sila, kamaran, di ko bala subong nga adlaw. Kanami, langgid, kanami, langgid ipanimuron sa higada, may ara sina, pero si kabalo naman kita, karon nga quarantine, di ba? Karon nga quarantine period kada mo sa aton sang ara nagatiner sa balay, di ba? Tawe? Yes. Ara lang kita sa aton panimalay. Kung hindi ka mo makagwa, kung wala man ka mo trabaho, or magluwas lamang kung work from home ka mo, or let's say hindi ka mo makalakad pa kanto sa inyo trabaho, di syempre nasa-quarantine ka mo, ara ka mo sa inyo balay, di ba? May ara naga-work from home sa nahambalan ni Tita Wilma. May ara man naga-online class ang atong sa mga estudyante. May ara man nga nagatuon sila sa mga bagong skills via computer o kung ano nga mga abilidad. Luto, iba negosyo online, may iban pa dira kung ano pa, di ba? Pero sa, para naman sa iban nga wala kid, ay ano kamoy. Tawid na wala gid sa manumduman, kag feeling mo nagaka-guilty ka, mo nang hinahambal yan, anong feeling mo nagaka-guilty ka? Ay anong mahimo mo niya? Wala ka sa mahimo sa kabuhi mo? Amo ka na lang sina, wag ka pinpa kung may enkwentro mo, lula mo. Di gani, nanay or mama mo ay ambot lamang giliw. Anyway, kabalo-kabala, ha? Sama nga ang pox ni ginatawag ukon, wala sang ginahimo, ha? Temporaryo nga pag-untat sa kung anong kupihon mo dira sa mga bagay-bagay. Or shall we say, doing nothing, di ba? Pero gali na bala, may nami man na siya nga benepisyo sa aton, pero not all times nga wala ka sang ginahimo sa kabuhi mo, ha? Pero actually, kung talag ka lang na naton nga mabatsyagan ka ginahimo sa lawas ta, may benepisyo man na sa aton. Nga, kaysa sila nga mga tinion, makasiling ka, ay, makapamensar, ikaw sang maayo, Kay man suno sa pagtuon, i-share lang na ni Tita Wet, kaya tinabasahan tama na, suno sa pagtuon sa University of Virginia, inang pagpahimunong mo lang, wala ka sa may ginahimo nga mga physical activity, dami, man na siya nga pamaagi para nga maka-relax ka, makapahuway ka, di ba? Makapamansat ka sa nga maayo. Kaya nga, wala too much pressure sa imo mo. So, dapat mo ina pamatiga. Kaya makasiling ka man nga, yes, tawe, napamatudaan ko. Sang tion nga nag-ara lang ko sa higad. Nga doon ka namin ilang iligid, ka namin ilang ipanimuro na, di ba? Kaya makasiling ka ba lang, ay mas ako nga nangyin mas ako nga nangyin compassionate, di ba? Araw kayo, din-discuss bala sa pagtuon man sa HSE, Laboratory of Positive Psychology. Nga kung ang tao, pero ni wala sa ginahimo, o kung hindi man ikaw physically productive, kahit wala ka sa ginahimo, sobra ka gidya ka productive sa imo paminsaron. Kaya wala sa imo mo, pamangko ka lang, piyong ka lang, imagine ka lang, pero ang imo pensar gali, amo ang nagatrabaho. So, dira mo nakita, nga sa wala ka sa ginahimo nga tion, doing nothing, at that time, naging productive ang imo paminsaron. So, isa man ina sa mga mahatag sa imo, na ang imo pagka-compassionate sa imo, isig ka pareho. Inatungod nga, mas nga nagasangkad. Ang imo, ang rain sa imo bala paghangop, pag-insyende sa mga bagay-bagay, ay tuod ka tawin. Ay tuod ka tawin. Sa mga mahilig bala magpanimuron or magligid-ligid lang, experience ni man man. Kagaara man na namin nagsiling man, so nakapahuway, ko balataw na
Pero ara man sa pagtuon sa resulta man sa survey sa British Journal of Psychology, sa 18,000 ka mga participants, hindi magkulang sa 15,000 sa ila ang nag-ako na spending time on my own or doing nothing among ila pinaka maayong ginahimo para mapamatud-an nila na makapakuway sila, maka-recharge sila. So daw hindi bala matapos-tapos kag never-ending nga struggle sa kabuhi. Ituod man din, di ba? Yes. May ara naman nga tungod sa siling nila doing nothing or spending time on my own, nangin creative ikaw, di ba? Ara naman na yan, inabasi naman sa resulta, no? Sa research, halin sa University of Buffalo, nagagwa ng individual or ang isa ka tawo na nagahatag oras sa iya kaugalingon nga mag-isahanon, kag wala sing ganahimo, ang mas maayo magpautwas sang ila kaugalingon. Ha? Maayo sila mag-express ang ila kaugalingon in a creative way. So, na tayo. Okay, na ara pagid sawi isa pagid nami pagid na sila sa pag-solve ng problema. So, na sila sa pag-solve ng problema. Kung wala sang ginahimo ang tao, mas nga makapamensar siya. Kag mas madali siya nga makapangita sa solusyon sa iya problema, kaya hindi siya distracted. Kumparar sa iban nga hindi sa kabalo kung anong una yung himuon, tungod sa kadamuon sa iya mga trabaho, o kung tungod sa iya mga kasakuon, right? Yes. May ara mga sila, tawi, nakaribot ko sa akon utok mo sa iya paminsaron, kay man kadungan sa imutag sa kapaghulag ang pag-function sa imo brain, di ba? Kung may ginahimo kita, kung ano man na bagay nga itong ginahimo, ara na da permi nagaupod na kung ano ginahimo ta ang aton utok nag-function man ina, gani, ang temporaryo mo na pagpahuway or ang imo pag-pause o kung pagpundo sa imo mga trabaho, dako ina na bagay para nga maka-refresh ikaw sa imo paminsaron. So may ginasakuan man ikaw dira wala, may ginabisi-bisihan ka man dira o kung wala, tandaan mo. Hindi na iya basihan sang imo or sang aton pagkatao. Okay lang na kung damo kita sang ginahimo or super busy ikaw sa life mo, pero wala man problema kung mas gusto mo iya nga mag-isahanon. Kag magpakuribong, kay gusto mo lang maka-relax ang lawas mo, maka-relax ang pahitar mo, di ba? Ano dito, Wilma? Tanan kita, tagsa-tagsa sa aton, may tagsa-tagsa man ka pamaagi. Para nga hindi man mangin hard ang aton kaugalingon, di ba? Hindi ka na magka-guilty. Hindi ka magka-guilty kung ang ibandera lain man ang ila pamaagi. Kinanglan, inang doing nothing, hindi natin pagpasugkan na himuon sa gina as always. Kasi among naging pagsiling sa aton nga tamaran sa nagbibiya na kinahanglan, tagaan talang say mga aton kaugalingon nga maka-relax, tagaan taman na aton kaugalingon na makaplano para sa aton kaugalingon, maka-energize kita, maribot na to ng aton pamensaron, maka-relax kita sa aton mga problema, manangin creative ka man, nangin compassionate ka man, nakapamensar ka man sa maayo, kanami lang. Pinaka mga benepisyo sang mga tao nga wala sa ginahimo. Pero, nakaplano kung ano makapaayo para sa ila life, para makapaayo sa ila kaugalingon, sa ila kabuhi, kag sa ila career. Nagapamensar sila kung ano, himuon nila pasunod para sa kayuan sang ila kabuhi. Pero saan umuwi na umpisahan ang pamangkot nito? Ari man ang bahay nun nga itong dinadulot sa inyo, halin kay Basil Valdez.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Valdez ngayon.
So, go na no? Sa itong sa mga kauturan nila ula ka mo na ay pagplanuha nga itong kabuhi para may maayo kita. Ay labi na sa karon iya nga panahon sang pandemic. Okay? So, sa ito na dira mga kauturan, sa nambal na iton, ang iton man panyawan lang naman to oil. Sa panyawan lang naman to oil, sa mga nagareklamo dira sang pagpalanakit tapos pang mga ini. Tamiyaw tanay sa ito dira mga palangga ka mga tagpalamati. Sa mga nagupod sa ito sa Facebook Live. Hello, orungan ko sa inyo. Anyway, mayong hapon nga dira kay Eddie Laos. Eddie Laos, thank you, Gid, and good afternoon sa imo. Good afternoon, Tito Wilma. Ari kami ni Nanay Isabel. Thank you, Gid, Tito We. Kay Richard Nicor. Oy, kamusta lang sa imo? Good noon. Martin Aliling, good afternoon po. Kay Mara Soporales, hi lang. Manjo Arnejo, good PM action, Tito Wilma. Ga-monitor gid kami. Iyog ko, Greet ko, palihog ko. Greet kay Bucolomania sa Barangay Pacol, Bago City. Okay. Good PM, Wilma. Done sharing from Germany. Happy weekend. Yes, kay Yvonne Butcher. Thank you, kid. Thank you, Mom. Keep safe and stay healthy. And thank you for sharing. Okay, God bless. Sir Armando Cabiles, thank you, kid. Greet mo man. Gali, sister ko, si Araceli Cabiles. Posisyon. Nanay na siya sangkil. Siya kakilala yagid ikaw kuno. Yes. A sister mo gali si Miss Araceli Cabiles. Yes. Ara na siya na sa Dean's office during my college days. Yes, sir. Thank you. Kilalahay gid kami sina. Okay. Hi, Tito We. Pakigreet kay John Charwil Bensing. Happy birthday kay Kisha Estares. Halin kay Daniel Hana Ropero. Salamat, kid. Okay. Greet man ko sa utod ko kay Abilina Carrera. Ga-monitor gid siya sa imo permit. Thanks gid, Sir Arman. Kag Alden Chan Constantino. Alden, nangwe, keep safe always, miss you. May message ko gali karon sa imo. Kamusta na ikaw? Stay safe. Regards lang dira sa inyo tanan. God bless gito na Marite Felizario hava. Hi, Tito We. Hi lang ko sa mama ko Lorna hava. Kaga Papa Rolando hava. Love you all. Kaga yes. Kay Lloyd Hipola Dana kaina. Nag-greet ko na siya. Happy birthday. Ma'am Celia Pabon, syempre man. Kag, salamat, Gid. Ara sila tanan. Karon naman, Tito We, kay Apo lang. Hindi ara si Apo lang ay. Apo lang. Hello, Tito Wilma. Good afternoon. Kay Conrad Abalahon, Fulgencio.
kag Marilyn Abarte. Hello, Tito Wilma Pagwit. Happy birthday kay Kapid. Mito Saila kag Una Mayla Gavito. TY Kid. Keep safe, Tito Wilma. God bless you. Okay, relax lang. Balikan lang na ni Tito We. Karon ang aton dugang nga mga greetings. Yes, ha? Okay, Girly Lopez. Okay. Ang aton man anay ang atong sining Dr. Alfred Pure Magustin Chok. Ano naman ang mapaambit na so sa mga palangga nga mga tagpalamiti karon nga hapon Tita Wilma ano nga prutas man inday na the sigwanse ano nam kay hindi kay ginabala kay nasitlatan kong Indian mango no Indian mango actually sa summer ni mo di ba pero may ara pag gid subong na hindi na naton dapat baisan damo klase kag sikat giniya ang Indian mango diri sa aton sa Pilipinas damo klase mangga diya sa aton mo di ba. May Carabao mango, di ba? May ara mangantico, may ara ako mango, damo lang klase mango. Pero ang pinakamanamit yan sa ila, syempre Indian mango. Kag ang mango dito sa Guimaras ay lain iya nga katang-ison. Di ba? Hindi sinisulgom, there are some hybrids mango stand sa Valladolid. Yes. Okay, Indian mango lang na atong tubong. Kay ti, iniaswak, masiling tablaswak na swak gid sa panabor naton nga mga Pinoy. Kita mo lang na iya, may ara iya nga pag-slice mo yan, daw kamuting unod mo, di ba? Dalawa, ito na yun. Kada mo ganitang nagasiling, masiling ka nga selling like a cupcake kung sa mga, kung American nga mga version, pero masiling selling like an Indian mango, nami pagidya para sa mga produkto nga mabakal iya sa merkado. Pero, ang kanamiton lang gid ya magkaon sa Indian mango kon hilaw kag bagna, di ba? Walaway ko dayon. Kay ang iya bala nga kaaslimon, ang iya nga katang-ison, okay lang. Malingaw ka gid ya kung masuguran mo ka, malingaw ka gid. Pero Tita Wilma, may ara bala siya benepisyo man sa aton? Ikaayong lawas suot no? May ara pag niya. Hindi lang niya nami kaunon ang Indian mango. Damo na siya medicinal benefit para sa itong lawan. Ginapahagan-hagan niya ang pag-edad mo.
hindi ka dasig nga mag sigulang o in short mo lang na, di ba? Gina-delay niyang imo iya pag-edad kung magkaon ikaw sa Indian mango. Ano pag Tita Wilma? Magkaon ka Indian mango, mas nagabakod pang imo sili mga katulanan. Kaya nga, masarangan niya nga panamion pagid ang imo sini nga mga kaugasan, hindi tawi ang imo mga bones, imo mga katulanan. Why dito ya? Kaya namin pagid namin pagid yung Indian mango sa mga diabetic, damo ni sa fiber mo nga ginaangkon. May fiber man ang iban nga mga mangoes, no? Iban nga mga mangga, pero mas damo gid yung Indian mango. Ang fiber sa Indian mango nagapanubo sang glucose, sang atom sa ni blood sugar, nasang imo sugar level. Kaya nagapamanami man ang Indian mango, hindi lang yung sa kung ano, kundi para sa tao nga nabudlayan bala sa pagtunaw sang ila. At kinaon ni wala ka na tunawan na tungod sang fiber nga ginaan ko sa Indian mango, yes, buligan niya ikaw. Kag anti-stress pa na siya. Anti-stress sa Indian mango. Mga vitamins na makuha mo na tawi man. Vitamins, mga nutrients tawi. Kaya may vitamins A, C, and E siya. May folate, potassium, calcium. May araman iron, magnesium, phosphorus. May selenium man, manganese, zinc, kag copper. Kag syempre, corn, areho, may isa pag ito sa, kung luto ng Indian mango, wala na pega na magkaon, di ba? Kung luto-luto na gid siya, aridugan kang idea para sa inyo. Ano na kawe? Pabukalan mo ang luto ng mga Indian mango. Himuon mo siya bala, dudulsihon mo siya namit siya. Pwede mo pa siya ma-compare sa mga malahalon ng mga produkto, mga imported nga mga fruits nga gin-imo nga himo nga dulce. So, try nyo. Kaya ako gin-try ko mana. Nga gin-dulce namon, kaya kadamo balasang Indian mango nga naluto. Tikanugon, apang panitan, kaya butangan brown sugar, kaya butangan kalamansi anangit daw. Try nyo, kaya namin siya ipalaman. So, inang aton man na-share sa inyo sa siningang hapon about sa Indian mango. Balik si Tita Wilma. Pagkatapos mansang sila na itong ka mga importante nga mga commercial. Ara sila. Ma'am Nelda Siguan, si hi and hello sa imo. Yes. Kay Maria Luz Grijaldo Macunat, kay Inday Jana May, thank you again. Marilyn Abarte, no? Thank you. Keep safe, Tita Wilma, and God bless. Yes, thank you, gid sa imo, dear. Kay Girly Lopez, thank you, man. Kay Margie Haniva Mars, good afternoon. Halong kid. Maria Luz Grijaldo Macunat, to sa inyo, hello, good afternoon lang, Tita Wilma. No? Kag, dali, gid lang. Alang-alang gid, no? Sino pa na ganit Tita Wilma? Dira sa La Castellana, ara ho. Sa La Castellana, kay Ronan, Maria. Kaya mayong hapon lang Tita We. Gapamati lang kami diri sa imo sa sitio Kabungbungan, Barangay Sagang, La Castellana. Thank you. Okay. Karon na lang na anay, no? Ara sila ay, no? Okay. Kay Renon, Arenan, Payungayong. Kay Renan di ko sampot, Tita Wilma, pagpahimunong, Arenan Payungayong. Happy birthday lang na ko, no, kay Kapid. Okay. Ara man si, dali lang nadula lang siya kay Marilyn. Mara Soporales, yes, thank you, Gid. Kag, Apola, Laurenti Magno, kay Teresita Quinto, kay Ray John Tan Villalun, kay Daniel Hamatrupero, thank you.
Bia Jonathan, yes, kay Indigenous Ulgunar, agad ba sa doon? Yvonne Butcher, thank you, kid. Kag, Trexie Ebuseo, ga-monitor ko di, ay, ara ka da gali. Tuksoon mo sa bala. Thank you, gid ha. Alfred Almaras Jr. Kag kay JPT Tayab. Melina Joshua Adorio, salamat man. Jason Fabros, Cecilia Sadaya, Gronelyn Armamento, yes, kanami Mario Panagiton Valence. Doon na ganami ang atong sini connection, no? Jean Quixote, kay Inday Giselle Franco. Kamusta ka mo dira sa Maaw? Na? Sila din na kuko kay Sir Erwin. Bebo Droho Jr. kay Warlito Nisha. Noise kitay Hupon Jr. Thank you. Good afternoon. Joshua Leon Agaton kay Manjo Arnejo. Kenneth Valencia kay Hazel Alvarez. Kay Chris Laika Libron kay Edmar Hitar. Thank you, kid. Iba hindi ko na makita, but anyway, okay lang. Salamat kid sa inyo. Kay Nestor pagid ko na Inday Trexie, kay Nestor pagid. Nestor Buseo, alaga pangibot si Inday Chinosa, sir. Okay, balikan ko lang na kung may time pa kita karon ha. Thank you anyway, thank you so much. Tita Wilma, sa pagpangalagad sa This Is My Life, ito nila Dr. Pinoy, waling capsule na 100% pure. So, kag sa inyo binabatyan, sa pagbasa man sa aton horoscope karon nga adlaw, no? Sabado. Katapusan na nila nga Sabado sa bulan sa City Yambre, Tita Wilma, na okay, ang mga horoscope sa karon iya nga adlaw. Okay? Sa mga birthday celebrator naton, sa tanan nga mga celebrators para karon nga adlaw, yes, happy birthday sa mga magasawaman nga nag-celebrate sa ila sini wedding anniversary. Happy wedding anniversary sa inyo, no? Good health, more blessings ang aton sini nga wish para man sa inyo tanan. Halong-halong lang. Okay, para sa iton horoscope, unahon na ito ng zodiac sign nga Libra. Ang Libra, mga tao ini Setyembre 24 tugtog Oktubre 23. Libra, taga-importansya ang imo mga problema sa inyo puluyan. Maariglo mo gid ina kung tutukan mo. Kag ang pagbago balasang hindi nami mga pamatasan dako ina nga bulid para sa kaayuhan sang imo trabaho. Kag ang imo pagkapositibo nagapakita ina sang imo matudtod nga balotsagon sa pagkatao. Mga maswati mo nga mga numero 2, 19, 27, 39, kag 42. Lucky color neon green. Sa mga Scorpio, Oktubre 24 tugtog Nobyembre 22.
Sa mga Scorpio, kung pwede, no, hindi ka dahil mag-react sa mga hitabo. Ang mayo mong himon, tunan mo ginanay ang mga bagay-bagay, antes man ikaw magkomento dira. Mga masuwati mo nga mga numero 2, Justice Ace 21 kag 40. Lucky color, yellow gold. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, mga nataon Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21. Subong nga adlaw Sagittarius may magatakos gid sa imo pasensya kung hasta diin kinahanglan kulot ka lang. Ha? Kaya nga may gusto lang magguba sa maayo mo nga mudo karon iya nga adlaw. Kasi hindi kayo magpadala-dala, hindi kayo magpangingit na ila sila. Suwati mo man nga mga numero, 4, 18, 38, 42, kag 45. Jade green is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, yung mga Capricorn na tao Disyembre 22, kung Binero Justin 9. Capricorn, yes, problema, maangkon mo man karon nga adlaw, pero tungod sa ginaangkon mo nga pagka-cool mo, pagka-relax mo, pagka-kalmado mo, maariglo mo inatanan. Kung ano man nga responsibilidad na ihatag sa imo, look, duha, kaya nga hatagan nila sa imo kay kabalo sila nga kaya kang powers mo. Paamo ka na bala. Mga mansuwati mo nga mga numero Capricorn, 11, Justin 9, 20, 26, kag 39, pale yellow is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman, mga natawo, Enero 20, to Pebrero 18, daw, ginausoy mo ginang gusto nga banas para sa katumanan sang imo mga handom sa patagsang pagiging mo. Ang nadula mo nga gamit, makita mo, karon nga adlaw. Masuwarte mo nga mga numero, 6, 14, 27, 30, 40, kag 48. Maroon is your lucky color. Okay, Pisces. Sakto na ito Pisces, mga natawag Pebrero, Justin 9, to Marso 20. Pisces, likawan mo man ang kung ano nga bagay nga himuon mo may angot sa pagpautang. Babayin ang danay. Ha? Hindi ka magpanginit kaya makakita ka lang away matunaw giningin pautang mo na. Bayin nga, may likom na nagadayaw sa imo or nag-admire sa imo. Madiskubrihan mo na karon nga adlaw. Pero kung committed ka na, never mind, pabay lang na sila. Sa mga singles na lang niya Pisces. Karon nga adlaw, kinahanglan maging malipayon ikaw po sa imong pamilya. Ano masuwati mo nga numero? 6, 14, 24, 27, kag 40. Maroon is your lucky color. Okay! Una nga ba sa itong pagbasa sa inyong mga zodiac sign para sa ating horoscope? Relax lang kayo, mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sa sila sa mga importante nga mga commercial. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, alas 2:57. Okay, ang ato na ng detect calorie capsule. Tita Wilma, ina para man sa complete management.
nakita sa nabili natin ng mga zodiac sign para mag-session sa ka-horoscope sa karon iyang adlaw. Aries, Tita Wes, ha? Sa Aries, ang mga Aries na tao Marso 21 tugtong Abril 19, tungod sa wala pulos nga istorya, chismis, ha? Aries, tungod sa wala pulos nga chismis. Isa ka di pag-insindihanay ang matabo dira sa inyo, sa trabaho mo or sa inyo man tuluyan. Hindi ka basta-basta magkomento, kinanglan antes ka magkomento, magpamentar ka gilanay. Mga magtuwati mo nga numero sa AIS 32, 34, 38, card 40. Royal blue is your lucky color. Yes, so Impon to stress gid. Ang idol sa Action Radio Philippine Standard Time, dali gid lang. Ang ito na na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Una nato na nga pong sinipagpangamuyo. Updilin niyo si Tito Wilma para sa itong orasyo emperata bato sa COVID-19. Ang pandemic nga itong ginapangatubang sa karon. Para sa atong tanan. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nalawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami.
mga palangga na ito nga mga tagpalamati sa inyo pag-upod kay Tita Vilma kapag pangamuyo sang orasyon para tabato sa COVID-19. Okay. Kay Lani May Subiton galidera sa Kanselian mo sa happy birthday sa imo Lani. O naman sa Bahenia. Okay, Adil. Yes, thank you dito sa mong kautudilya. May hapon lang da. Okay? So, tapuso na rin natin na nabili natin yung mga zodiac sign para sa ito na horoscope. Taurus na kita, di ba? Sa mga Taurus, mga tao Abril 20 to Mayo 20, halong ikaw sa mga tao nga masugata mo karon nga adlaw Taurus, basi ba na madagit siya ang importante nga bagay nga ginasuksok mo dira aso sa bagay hindi man natin inuglagaw subong pero maghalong lang likawan mo nga manging babaan ikaw karon nga adlaw Taurus diba sila nagatakos man sa imo okay masuwerte mo nga numero 9, 15, 30, 41, 45 lucky color fire red okay palapkin na lang sa gay mayong hapon man sa imo dira no Gemini Mayo 21, Hunyo 21, ikaw naman Gemini, kung mahimo hindi ka da magpadala-dala sa mga istorya nga mga wala pulo sa isul-sul dala nila sa imo nga mga chismis para nga hindi maguba ang imo matakong na adlaw. Dikawan mo lang sunod sa horoscope ang mga madulong nga lugar. Masuwati mo nga mga numero 3, 15, 17, 33, 25. Pearl white is your lucky color. Sa mga Cancer naman, ang mga Cancer, nitaw Hunyo 22, Hulyo 22, kadalagan sang panahon sa karon, kinanglan maging practical ikaw Cancer. Ang pagbuylog o kung pagsuporto sa mga kaupdanan mo, balos ina sa maayo iya nga pag-inupdanay ninyo. Maswati mo nga mga numero, 5, 18, 25, 35, 40. Dollar green is your lucky color. Sa katapusan na itong zodiac sign Leo, ang mga Leo muni na tao Hulyo 23, tugtog Agosto 22, katol na naman akong tutunan. Sorry again. Leo, sa ginaangkon mo nga, kaalam, makahatag ikaw karon nga adlaw sang maayo nga halimbawa sa iban. Kag may kahigayunan man nga makaupod mo man sila sa pagtrabaho, kag makashare ka man sa imo talento. Mga masuwati mo nga mga numero 2, 15, 28, 40, kag 42. Kay blue is your lucky color. May Virgo patawe ang mga Virgo na tawag gusto 23, tutong September 23. Likawan mo man ang ano man nga pag gina-isay dira, ha? Kay nga alapit ikaw sa abusin nga mga sitwasyon karon nga adlaw para wala gamo, ha? Subong adlaw mapagsik ikaw, mamag-an kag nami imo pamatsyagan. Masuwati mo nga mga numero Virgo 7, 25, 32, 40, 48. Lucky color aqua blue. Nabata na ton, ang atong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope karon nga adlaw Sabado. Kaya tapusan nga Sabado sa bulan sang Setyembre sa 26 tuig 2020. Ang atong Bible verse for the day na mabilin sa inyo sa siningang hapon halin sa Proverbs chapter 24 verse 14. It says, "Know also that wisdom is like honey for you. If you find it, there is a future hope for you, and your hope will not be cut off." Salamat din, mga palangga na ito ng mga tagpalamati. Kasi sa ulan na ito, malabutan pasensya at ang pagpasalamat pa ni Tita Wilma sa inyo tanan. Standby na sa may tahong nga drama, mensahe sang taghigugma. Happy weekend. Happy Sunday and Family Day para buwas sa Lunes na naman. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!